Good morning, Action Art. Good morning man sa atin ng mga listeners. Salamat gid sa time. Ma'am, kumusta na nung latest fully restored na gid kag na-determine na gid man kung ano ang reason sang ano to kahapon partially blackout ang Panay kag Negros. Ano to siya, ma'am? Yes, correct na bali ang detect ang LGCT na may disturbance sa system because nag-trip ang TEDC units 1, 2, and 3. So that's 316 megawatts ang nadula sa grid. Ang ito nga apektado man pati ang Negros. So may partial blackout sa Panay, pero din sa Negros may power interruptions affecting Sineco, Noseco, Noneco, kag may mga portions na dito sa Negros Oriental. Okay. Pero hindi ni siya, ma'am, part sa itong maintenance activity sang PCPC. Isa man ito kasi wala pa na nakakonect ang PCPC kaya ito naka-preventive maintenance sila until March katapusan. Na siya nga since nga medyo kulang or ang sa supply na side tapos nadugangan pag-trip sa PEDC units 1, 2, and 3. So dito nag-trigger pag-idlo. Pero naka-planned maintenance shutdown bigla ang PCPC. Pero ma'am, kay kapon, may kabalo ko naman sa social media, sa advance ng technology, no kadasig, bala, may nakita kami, may mga video nga nagguluwa, nga may nasunog, ito nga daw, poste, kung ano at tuman, may daw substation daw mo na bala. Ano to siya, ma'am? May connected man to siya? Gina-confirm namin na hindi siya bali naka-apekto sa tripping. Kaya ang ginapaninsan nila, ang sunog, ito nga nag-circulate, sa video. Ang video, ito nga nag-circulate. So, sa social media, base ano to, ang reason ko na nagka-power interruption. Okay. Pero layo dito sa sunog ang amon niya transmission line. So, hindi apektado ang transmission line sa NGC. So, it doesn't follow nga kung may sunog, to mo to siyang reason. Why to gali connection, yeah? Layo siya, no? Layo siya sa transmission line sa LGCT. Okay. So, subong ma'am, fully restored na gid ang supply, nakabalik na gid man ang total nga kinahanglanon sa grid nga ihaboy sa mga distributors nga cooperative? Kahapon, dito sa Negros, 7 p.m. na-experience ko na ito, may unscheduled power interruptions. Okay. And then, ang last feeder in namon, 8:48 p.m., which is to siya ang Bacolod, Batang, 69 kV line sa Sineco. That's for Negros. Ang yan naman yung Kapanay, kay tungod na nakabalik ang PEDC units 1 and 2, pag nakabulig siya sa grid, nakabalik sila around past midnight na. Okay. So, pero naka-fully restored na. Sorry, ang Panay man. Okay. So, butang balon, na-experience diri sa pila ka may area sa Bacolod, ay yan na niya sa Sineco, gali isubong? Sa Subong, normal man niya ang transmission facilities ng LGCT. So, basi, yan na sa atin na distribution utility. Okay. Ma'am, kabay pa, no nga ining ginakabalakan bla naton nga outage hindi man matabo liwat kay kabalok naman budlay man tuod nga inang golpeada naman nga magtalang-talang kita kun hinali may malawigon nga brownout mo ang result balang epekto niya. So at least subong ginaklaro ta nga okay na gid ang supply nga nagalabay sa inyo grid. Normal na ang transmission line sa LGCT kag enough man ang aton na supply sa Subo kay tungod na nakasulod na ang mga dalagko mga planta. By the way, saan o ganiliwat matapos ang maintenance activities ng PCPC until the end of March pa, ma'am? Yes, end of March pa sila. So aside sa PCPC, do may isa pag ito, ma'am, no? Do may ara man siya maintenance activity nga schedule niya?
Sa Subong, no, ang PCTC lang, ang dako, no, ang dako nga. Although may mga araman, yung mga gagmay, ng mga planta, pero kay dako kaayo ang PCTC, no, kay 135 megawatts ang gina-supply sa PCTC sa grid. Okay. So, since nga, amo na siya nga critical, Subong, ang aton nga supply side, kay naka-maintenance shutdown man gani Subong PCTC, so amo na siya aton nga ginabantayan Subong. Pero kung ang ibang nga planta, up and running lang man. So, wala man problema. Kag-enough lang man ang supply ng sang kuryente. Especially Subong, no? Kaya may mga solar plants na kita ang ara naman nga nakakonect man sa aton. So, dako man ang mabulig sang mga solar power plants. Isa pagiganing concern ko because of damo mga cases sa mga grass fire, mga nagatulaw nga mga sunog nga malapit kong kaisa sa inyong nga mga dagko nga linya sang poste o ginalabayan na kon kuryente nyo silang ko mo nang isang kabantayan mangguro ma'am no kino kadamo bala kag fire prevention month ganing kampanya sang BFP Subong. Correct, sakto na siya no action art. Amo na siya nga kung during our preventive maintenance activities, gina-check na kami mga line personnel tana nga nag-check sa kada isa-isa sa aton nga poste. Okay. Kaya para bala in case man gid nga may makitaan sila nga delikado nga hazard makayo na bala antes pa matabo ang mga amo na especially ang mga grass fire Subong no kay summer. Yes. Pero ining kainiton ma'am, why man ni epekto sa kuryente tang ginatawag bilang nga systems loss? Sa NGCP, no, lain naman niya ang sa side kasi ng NGCP kay tungod 69 kV, no, ang pinakagamay nga linya sa NGCP. May technical system loss, pero from NGCP going to the substations na siya yan, no, sa aton ng mga distribution utilities. Pero wala yan si NGCP yan, no? Naga-charge yan sa system loss. Kaya transmission charge yan ang gina-charge ni NGCP sa mga electric cooperatives. I see. Sige, on that note, ma'am, may mensahe ka sa mga electric co-op, sa mga tanan nga mag-consumers, Noneco, Saneco, kag Noseco? No, ang NGCP, we have 3 pillars in the power industry. Ang generators, ang NGCP, tag ang electric cooperatives. Ang ginahatag naman yung assurance no, sa ato ng mga konsumidor na kung in case manggid na may mga parehas to kagabi na incident na may mga unplanned no, na shutdown sa mga planta, yaman kay NGCP, no, ginatinuan nato na makabalik ang kuryente as soon as possible time sa ato ng mga konsumidor. Kag wala kita no nagginapabwasan, wala taton ginapabwasan, pero as soon as possible, ginabalik naton dayon ang kuryente. Ginatinuan naton nga ibalik ang kuryente. Sige. On that note, Ma'am Michelle, salamat gid sa time. God bless and good morning. Thank you. Action art of maayong anga. Action Hotline. Ang spokesperson sang NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. So, why gid problema na balik na yan na restore na